Ay gabi sirad sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karon na daw sang Huwebes sa petsa 28 sa bahin sa bulan sang Abril tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa aton nga pag-ulupdaray sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tuntun mo kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pira ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod. Pila ka madrakuan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang Bugos sa Pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka madrakuan nga mga balita. Pinakuloy nga ma-report nga nagkaranabo, assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtami sa aton sa ring nga mga kauturan mataga permatin naton abroad. Mga pinanggata nga marigrense kaga mga Bacolod doon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook sa aton sa official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa aton man sa ring nga mga kauturan at the same time no sa aton sa ring nga mga kabombo no karagalantaw man karaga pamati sa YouTube. So at the same time sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pangalagad sang pang-Huwebes nga edisyon sang Zona Libre. Ang aton sa official countdown sa Ridre Makabaran sa aton sa ring nga mga taga Paramati, no? At the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. O may nabili na lang kita 11 na lang ka daw. Ang nabilin kag pangot na kita ha. No, sa Ridre Makabaran sa bahin sa aton sa ring nga mga kauturan sa mga kabombo raton sa adlaw mismo sang eleksyon. Mayo 9 tuig 2022. No, so amo na siya karon iya makabran isa sa mga ginakuha naton dira no, ginabantayan no nga konsidente makalawat-awat man. No, ang away sa aton sa nga mga nagapapili no nga mga politiko kung sinong baskog kung sinong astig mang into no, sa tawo kag magpatala ako kuana no magladlad sa ila sa ring plataporma di gobyerno amo ina iya makabanan ang magadaog sa aton man sa ring mga taga Parbatig the same time sa aton sa ring mga kabombo. So crucial man no ang away sa pagka presidente no sa Ridre Makabaran sa pungsod Pilipinas. Sa pagka vice presidente no sa pungsod Pilipinas mga senador 12 ka mga senador. Kung sinong mas popular kag sinong mas kilala amo na ang mga pangibabaw. Kag siyempre no sa aton man sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo sa mga nagapapili pagka congressman, nagapapili pagka gobernador, vice gobernador, provincial board members, mayor, vice mayor kag mga councilors no sa city kag municipality. Ang nasakpan diri makabaran sang pungsod Pilipinas ko diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kamuning ginahambal nito niya makabaran nga ti ang paghukom arena no magaabot na ang paghukom sa bahin sa aton sa ring nga mga kauturan and at the same time sa bahin sa aton sa ring nga mga kabombo sang sini adlaw mismo sang eleksyon. Pero ti ang aton dira no nga gidalang tao no makalabot gadihan kay ti we have a total of 65 million registered Filipino voters. May 65 milyones no nga nakaparehistro no ka mga Pilipino ang konsidente ini sila pwede gid no or allowed nga makaboto no sa Ridre Makabaran sa bahin sa ato sa ring mga kauturan no sang sining mga nagapapili no sa tagsa ka mga posisyon. Di sa 55 million registered voters nga mga Pilipino makasiling balakitahan pila ang turnout sina, pila ang magaboto sa parabuton yang eleksyon no kay ti balantaman mga active pa ni sila nga mga voters. So amo ning ang bantayan naton no. As of this time hindi pa kita kambal alin sa national position tubtob sa local nga mga positions kung sino ang magpangibabaw, sino ang magadaog sa palaabuton nga eleksyon. Basta nga aton lang ti amo na no tutok mo diri sa Bombo Radio Bacolod kay ari diri ang pagdala sang sining komprensibo no
klaro kag syempre no maintindihan sang tanan ang resulta sa eleksyon. Sugod kita coverage sa mga kabanan no, aga pa sa Lunes ang kagahon or bisan Domingo no, sa Mayo 8 no, Domingo sang aga. Sugod na kita no, balbalanay na ta. Kag walang tulugan kita mga kabanan sa palabuton nga adlaw sang Lunes. Triman sa aton sari nga pagparagad. 9 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sari nga pagparagad. Triman sa aton sari nga palatuntunan. Bauti present ng aton sari nga mga kuana no, mga tagpermati subong. So ara na no, so dito mga kabanan ang sabahin sa area sang Puro Carvic sa barangay Mandalagan no, si President Munin Hadolos. Kag of course no, sa Nidariti syempre ang sabahin man no, sa Kaidini Lamasan. Musta ka na ni? Matsago bati ko kuno ni daw napiang ka kuno kay naghabok ang imo kuno nga tiil ni. Ini sa gagkaon baboy kay sa gagkaon munggo. Ano kay daw ginapabayaan mo lang ko galingon mo kaon nga kaon sang munggo no pa no, matsaga og simo dido ay katilaw munggo. Naghubagid na sige, 10 minutos ang nakaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Sa aton nga mga top stories of the day, madaragkuan nga mga balita national. Ang ining self-confessed nga drug lord iya makabanan, na nga si Kerwin Espinosa nga nadakpan pa ni dito sa bahin sa luwasang pungsod. Kag ini ang nagdusdos no, naghatag sa affidavit again sa kay Senator Laila de Lima nga karon liba na katuig nga preso sa bahin sang PNP detention cell no, sa Campo Crame. So ini siya no, ang gipadalom sa witness protection program no, sang gobyerno. Kag because man sa dito makabanan sa siring mga development nakibot kita nga subong siring adlaw ini siya ang file sa iya siring counter affidavit or in short na pagtawag nato siring pag-recant niya. Pag-recant niya sang iya nga statement nga nagatudlo sa kay Senator Laila de Lima nga mong sa likod sang illegal drug trade sa bahin sang New Bilibid Prison. So ano man yang na-timingan gid no, sa siring nga eleksyon ang iya nga pag-recant sa iya nga statement. Pero ang pamangkot no, sino makabenepisyo sini no, kag sino ang sa likod sini. Kung nga agadag recant o kung gin-recant or in short no, sa malipot nga pulong ginbawi niya no, ang iya sini nga sinumpa ang salaysay. Nagpanumpa na sada nga ang tanan niya no, nga panghambal the whole truth, nothing but the truth no. So siya sumpa pa ko di. So amo na no, so ni mga kabaranti karon naghinugyaw ang tanan no, kasi ni ara na gumawa na no. So nagwa nang matutuod nga kamaturan. Nagwa ang kamaturan. So ti malawig ini nga istorya no, sa aton siring nga makoto at the same time sa aton siring nga makabombo ang ining kaso ni Kerwin Espinosa no, hasta nga iya siring nga iloy amay no, nga nadakpan man dito sa Leyte. Gani siya ang gin-detain no, sa bahin sang BGMP dito sa Leyte. Pero daw natinglahan taman tong ligad nga ang napatay pa siya nga ara na sa gani no, sa BGMP. Nagaisahan nun iya makabanan no, ining si Kerwin Espinosa ginutudo nga drug lord no, diri sa bahin sang Eastern Visayas no. Kung nakapamati ka mo kaina sa interview sa ato sa ring Bombo News Center sa council no, ni Kerwin Espinosa, iya diri gin pahayag nga ang isa sa mga rason kung nga nga nag-recant siya ini because nga last April ni nga bulan sang Abril no, ini siya ang ginfilean man o sige man ang pag-file asang kaso sa iya sang Department of Justice. Hambal sa legal counsel no, ni Kerwin Espinosa yati pedalom kami sa witness protection program o kung sa WPP no, maga-cooperate kami sa investigasyon sa gobyerno against sa mga drug personalities diri ngati kung sino pang mga drug lord
nga nakaduso sang illegal nga droga diri sa may bayan sa Pungsod, Pilipinas. Di na pala magminjapon kaso ti ang tinutuyo tani nga ti para nga matras ng kaso gen sa mo ni ma-dismiss tanan nya balni karawin hindi insakto ni o nya irikantang statement ta o ano ka dako porsyento nga credible o kung mapatihan pa ini siya kay because kaginbawi niya naman subong wa ya duso butong. O sige, padayon na nato na karon no. Di makabas aton nga pagparagad di ares pa kilinya. Si Bombolyan ni Silminado live sa Bacolod City Public Plaza ang People's Rally Band no ni President sa candidate Isko Moreno, Mayor sang siyudad sang Manila. Ang sa iya siling nga mga Senatorial Boss and Vice President sa palabuton ng eleksyon. Bombolyan sa patrol, please come in. Sayang ka. Moreno Dumago. So, lang ang babakon. Kaupuni ang slate niya babakon, no? Nga sila, ang nakapanalaga na silang senador, si Samira Buto, Carl Balita, San Catholic Leones, Jobet Season, Rock Welly Oon, kaya kasubong man tayo mo sa yuko na mayarap mo Bumulyan, do hindi ka na bation subong, kay di improve abis ang imo nga audio dira. Pamatian ta sabi, pamatian ta siya. Okay. Pag-usapan natin sa quick. Ito yung opinion ko lang, ha? Opinion ninyo. Ang katotohanan ng mga kababayan, sinuto natin sila. Opo. Sinuto natin sila. Sinuto natin ang pula. Ilang taon? 21 years. Wala ang pula. Maaaring may ginawang mabuti, o maaaring may kulang din. Kaya para sa maaaring may ginawang mabuti, o maaaring may kulang din. Pero hindi pwede itanggi, binigyan natin sila ng pagkakataon for 21 years, ayusin ang buhay natin. Pupunta naman tayo sa kalaban ng pula, yung dilaw. Dinutuloy natin sila. 18 taon. Maaaring may ginawang mabuti, o maaaring may kulang din. Pero hindi pwede itanggi. Binigyan natin sila ng pagkakataon ayusin ang buhay natin. Ngayon, 21 years plus 18. Ilang taon? 39. 39 years. Umikot ang buhay natin sa dalawang kulay. Pula at dilaw. After 39 years, kumusta naman kayo? Same. Sa Tagalog, pare-pareho pa rin. Tama ba yun? At hanggang ngayon, 2022 na, halalan, hindi pa rin magkaaway. Pero mga ilaw pa rin. Kaya mga kababayan, kung pagod na kayo sa away na pula, available ako. Maiba lang. Tingnan niyo, ito opinion ko ha. Karapatan mo mag-opinion, karapatan mo mag-opinion, karapatan mo mag-opinion, karapatan ko rin mag-opinion. Tandaan niyo mga kababayan, ito ang babantayan niyo. Alam ko, yung iba sa inyo, napupusuan pula. Yung iba sa inyo, napupusuan dilaw. Tama lang yan. I respect that. Pero ito babantayan niyo. Kapag nanalo ang pula, hindi papayag ang dilaw. Sasabihin, mandaya. Ano mangyayari? Magkakagulo sa Metro Manila. Magrarally, papalitan ng presidente. Paano boto ng Bacolod? Hindi naman kasali ko sa langit.
Tama ba? Pag nanalo naman ang Dilaw, maghihiganti sa pula. Maghihiganti kay Duterte. Away na naman. Pakulong dito, pakulong doon. Eh, ang problema ninyo, ewan ko huhulaan ko lang ang problema nyo. Ang problema nyo, di ba, mataas ang bilihin. Mataas ang kuryente. Mataas ang gasolina. Walang trabaho. Tama ba? Patutunayan ko sa inyo, may kasiyan ako. Yung sinasabi ko, opinion. Yung sinasabi ko, pananaw na mangyayari pa lang. Tikita nyo pa rin na sa lakon. Sino nag-aaway? Sila at sila ay lelosin pala. Nag-aaway. Nasabon. Hindi pa sila nananalo. Hindi pa sila nananalo. Wala pang nananalo sa kanila. May away na. O saan kayo doon? Tuloy away. Tama ba? Kaya, mga kababayan, alam ko, malamang yung iba sa inyo iboto sila. Mag-isip kayo. Pag-isipan mo kayo. Hindi po huli. Dalawang linggo pa. Yung iba sa inyo bilaw, pag-isipan nyo. Ngayon, nandito ako sa Bacolod. Umaharap sa inyo. Umaharap sa inyo. Ang inaalay ko, peace of mind. Sa mga negosyante, sa mga empleyado, sa ordinaryong tao, ang inaalay ko sa inyo, peace of mind. Bakit ko kayang sabihin yun? Bakit ko kayang gawin yun? Unang-una, wala akong pangalan. Yung siyang kandidato sa presidente, competitor ko yun. Nagpo-competensya lang kami. Pero ako, hindi ko sila kawan. Pangalawa, wala akong pag-iigantihan. Dahil sa buong buhay ko, kahit ako binuli, kahit ako minaliit, hindi ako nagiganti sa buong buhay ko. Pangatlo, wala akong babawin. Galing ako sa basurahan, ano babawin ko? Tama ba? Tama? Listen. Kaya tayo, ito, pinili ko lang ninyo. Pinili nyo, hindi naman kayo sila. Hindi naman kayo sila. Maroon. Tapos ko ang ating maroon na. Hindi talaga. Matasin ko kasi, hindi talaga pipigil. Mga kababayan, basta ay marami nang nasabi, marami nang nangyari sa kampanyang ko. Tingnan na lang natin. Ito ang mahalala na ito ay hindi tungkol sa akin. Hindi tungkol sa aming mga kandidato. Tungkol ito sa buhay ninyo. Sa 6 na taon ng buhay ng anak ninyo. Marami tayo kinakaharap na problema. Kaya hindi natin kailangan ng away ng malalaking pamilya. Patay na yung mga yun. Mainipin na. Kanino? Kailangan kaluluwa nila. Bakit tayo mga kabubuhay na apektuhan sa mga patay? Hindi na kasi, kung nagsasalita lang yung mga yun, malamang nasabi na nakita na kami sa langit. Ito. Okay, na utod si Bomboliani. Pasalod bi Bombo Anton no? Ang kwan no, ang audio. Dugang dire sa ato sa Ligang Makoton live sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. No, ang ining pagpamulong-pulong man no ni Manila City Mayor Isko Moreno, Domagoso. Kay siya makabanan no, nagapapili man sa pagka-presidente
sang Pungsod Pilipinas sa panahon ni eleksyon Mayo 9. Lapit na lang, no? 11 días na lang ka-eleksyon na magkahukom na kita iya sa ato sa mga koto. Balikan na to, no? Ang patrol. Alam ba nila yung mga nangyayari dito? Bukas na mga maliti, nakabalo sa palas, titingnan, kasi sa kanya sa maliti dito. Alam ba nila, Okay, bombol yan. mahirap mapalaya sa bahay. Bombol yan. Okay. Bombol yan eh. Mahirap. Yes, Bangopon. Oh, good. Pwede ka nakapalayo-layo bombol yan para nga makwantang imo nga udyo dira. Yes, Bangopon. So, mo to nga kabahilo sa nga mensahe sini. Kaga nga message sa nga kampanya ni Mayor Dumaguso Isko Moreno Bangopon. So, sa Adrino, hindi kin madula Bangopon. Sini ang signature niya. So, gaya gawin ni mga tao. Kinagasinyas na siya sa nga tujong. So, sa karon na sa Bangopon, padayon pa ini ang paghatag, no, sa iyang mensahe sa Grande Rally nga ginapatigayon subong diri sa may Bacolod City Public Plaza. Okay. Sige. Let's give our country a break. Bombol yan. Salamat, Ged. Yes, sa Bangopon, like kita diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombol yan is Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombol. Sige, no? So, salamat sa patrol. Dati sa pabalo na to, no? Sa aton sa ring nga makabombo nga si Mayor Isko Dumaguso, ari di sa Bacolod. Kapaligan sa ilang iyang political rally sa may bahin sang Bacolod City Public Plaza. Damo makuno tawo tibisan sinul makadto president sa bulso, damo man tawo. Ang mga rallies nila, damo man tawo, mansig kwan na lang gani, no? Mansig pinabugal mo. Mansig tikal mo. Di bot silinggo ko damo tawo, sila nang daog balaan ta na sa Mayo 9, no? Kung anong resulta, respetuhon ta. 25 minutos sa kalagad sa tak na alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Balikan ta beton, no? Sa bahin sa ato sa ring makauturan, at the same time sa bahin sa ato sa ring mga kabombo. Ang kuan nato diskusyon unahon talaga ro, no? Sa Attorney Jumax Ortiz. Sa bahin sang Zoom naton iya, no? Para sa siring tiarea total na diskusyonan tadam lang ini ang pag-recant, no, ni Kerwin Espinosa, no, sa iya siring statement nga nagatudlo sa kay Senator Laila de Lima kag iban pagidire, no, nga among sa likod sang illegal drug trade dira, no, nga nagaluntad ya karon sa bahin sa area sang New Bilibid Prison or Sadto, no? Sadto nga nagaluntad, no? Dira sa may bahin, no, sang kuan, no, sang New Bilibid Prison, no? So sa makauturan nato the same time sa ato sa ring nga makabombo, no, nangin kuan may ini, no, nangin talk of the town naman, no, subong ang ining nasambit nga revelasyon man kay siyempre kibot man ta pati kita, no, ang nakibot man ara da si Kerwinton, nakibot man kita kay nga no, iti ini siya ang nagpagwa sa SD nga statement, no, nga ginabawi niya. Recant meaning to say ginabawi niya, no, ang iya, no, nga statement sang una. In short, amo ring pagtawag naton, no, nga sworn affidavit, iya nga sworn affidavit, no, ginsumpaang salaysay ko sa Tagalog. Iya nga sinumpaang salaysay. Ti kabalo naman kita nga si Kwani, no, si Kerwin way pa niya gindakop na di sa bahin sa Pungsod Pilipinas, no, didto na iya sa bahin sang kwan, no, sang area sang salwa sa Pungsod. Didto ini siya dadakpan, no, kay tinangin wanted to siya mo. So iya nga amay una nga dadakpan dire sa Eastern Visayas o kon sa bahin sang Leyte, no. So dirito una nga nadakpan, no, ang iya sini nga amay kag napatay man to lately lang, no, samtang nga ara sa bahin sa sulod, no, sa didiri makabanan sang
New Bilibid Prison or sa BGMP. Samtang ara sa sulod sa Bureau of Jail Management and Penology, no, kon BGMP. Ano ang matabo, no? Anong gina-expectar naton nga matabo sa kay Kerwin? Si Kerwin Espinosa, bilang background, siya ang nag-apply sa apply sa Witness Protection Program, no, ko WPP, no, sa agreement, no, gani siya makabanan ang magakooperar sa investigasyon sang Department of Justice ukon sa DOJ sa mga illegal drug trade. Ti pinangtudlo niya man tanan-tanan, no, ang mga drugista, sang ilang at tsimpo, no, pero way na sa iya kakilala sa mga bag-o nga ti nagtuluhaw naman. After, no, nga ini sila ang pinangpapas, no, ang pinangpapas siya makabaran, no, sa sining operasyon, no, against sa bansang illegal nga droga. Di kung magpinalom ka sa Witness Protection Program, no, meaning to say, no, kay do kwan muna mo, no, do passes muna para nga ti ang safety mo, no, may assurance kasi imo sa ning safety. Provided nga ti maka-coordinate ka man sa investigation sa gobyerno. Tano ang nagtulod sa kay Kerwin Espinosa kud nga gin dihon niya ining pag-recant sa isang statement. Ang una niya nga binuyan nga statement kay inikuno siya, no, ang masami nga nagabaton sang sabpena kay wala man untat, no, ang gobyerno. Wala untat ang gobyerno sa pagfile sang kaso against siya kasi nga mga kapartidusan. Di nagamba si Kerwin niya di amuni, no? Kiti na ginpaidalom ko na apply ko sa Witness Protection Program. I-cooperate ako sa investigation sa Department of Justice, sa NBI, sa kunano pa nga may agency sa gobyerno da. Kabaylo nga ti atras ang kaso against akon. Yan hindi ni mayaw, no, nga basta subong ginapailam nila ko sang kaso ati marikant na lang ko no. So pero iban sila naga pamangkot man nga ako no nga gin timing man ini subong, no, kay eleksyon. Tika balo naman kita si Senator Laila Drima bisan priso kadiya sa pungsod Pilipinas, no, pwede kaya kapal sang imo nga certificate of candidacy pagi sa imo sa niya makabran nga kwan nga tawag sa gani nga representative. Pwede kaya makapile sa imo sa nga susi ti mapare-elect ni sa kay ti ang senador may duha ka mga termino, no, may duha 2 terms, no, ang mga senador ti every term may anom sila katuig da sobra pa sila sa presidente tiner nila kaya kung matsansa kapag daog sila sa pagpara-elect nila matiner sila sang 12 katuig bilang senador sang pungsod Pilipinas. Ti why man ginaako sang lawyer Nick Espinosa siya with or without politics, no, maabot gidan tiyempo marikant kami mo, no, marikant kami sang amon sini, no, nga ako na akong kliyente, no, madihon sa iya pag-recant, no, para nga bawion atong mga statement, no, ngagin pangbuyan niya sang una pa. No, mula na, no, nagta kangawa lang ta nga gwa sini, no, guba ng kredibilidad ni Kerwin isang una tani kung siling ni siya gati hindi na matuod, no, sang temprano pa, no, mapatihan pa to pero subong tiambot ko may mapati pa sa iya with regard sa sining nasabit iya nga issue. So ibalo na aton karon, no, ado gid balikanta sa aton Dito Max Ortiz diri sa aton sa pagpalagad pagkatapos kidamang sini hatag kita na mga paibalo standby kumudara sa aton sa nga mga kabombo.
Paradyo Bongo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagaan ng oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 52 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi din sa aton sa ring para tundunan. Sige, ran sa pekalinya sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, propasensya kayo, medyo malag-lag pagulat ni mo, no? But thank you again, no? Sa imo sa ring paghulat sa aton nga interview. Sige, welcome na nato, no? Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni.
Mayong gabi, Bombo Pons, at kundira maukod na tagpalamati sa Bombo Radio. Mayong gabi. Sige, no? Attorney, so masami politika ang ginaistoryahan naton ko interviewon ta ikaw, no? But diri kita nay sa sining mga issue sa pag-recant, no? Sa affidavit ni Kerwin Espinosa, no? Nga nagatudlo sa Kasato Leyla de Lima, ngamong sa likod sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison dito sa Muntinlupa, rason man sang iya nga pagkapreso sa sulod na sang 5 ka tuig, no? So when we say recant, no, para maintindihan lalo sa aton matag permitted attorney, ano-anong buot silingon sini? Buot silingon, Bombo Pons, nga ang imong at testimonya ginbawi mo. Ginbawi mo. Kaya ini ang gin-execute nga affidavit of recantation ni Kerwin Espinosa. Practically ang tanan gid ginbawi iya. It's because according to him, gin-pressure siya sang kapulisan nga mag-execute sang amo na nga klase sang affidavit. That's why ang problema sini, because si Kerwin Espinosa wala mandala sa witness protection program. Okay. Kung sa practical nga spito, mahimo kaya sang affidavit nga itumok mo imo lawas nga wala gali ka bailos ni nga cover kaya sa witness protection program. Tinga to yang tatlo kadalagko nga dalagkoan nga mga drug lords sa sulod sang Bilibid Prison. Nga sila ya gindala sa witness protection program. Ako ya nga nagiuman sang affidavit against kay Leyla de Lima ya, why ko ya madala ya sa witness protection program. Kundi dugdukol ko nga akong lawas. Kay normally, Bombo Pons, nga kung mag-execute ikaw sang affidavit against sa ina siyang tawo, usually i-cover ka na dayon sang witness protection program mismo Department of Justice. Amo ina mag-initiate sina. And that is the condition sang imo issuean sang imong affidavit sang affidavit mo to Attorney? Okay, dali lagit, no? Kaya doon na dula ang signal. Imo lawas. Go ahead. Go ahead, Attorney. But this is very timely, Bombo Pons. It's because na election period subong. Ang pamangkot is, ano ang epekto sini sa kandidatura ni Senator Leyla de Lima? Ini bala makabulig sa iya? Ting sabat ko sina, yes, hindi positive because ang ato na mga butante makapaminsar niya tuod gin man gali nga ini ang ginhimo sa kay Leyla de Lima, pato-pato na lang ini. So ato yang una nga nagapati nga silingya si Leyla de Lima man involved sa droga, makapaminsan na ini kadua. Kaya kung makagather lang siya sa 1 milyon na lang, magliwat ang panguna-una, pwede makadaog na makawin na si Leyla de Lima. Because kung tanawon mo action Bombo Pons, ang istorya sini nga si Leyla de Lima, kung ibase mo sa survey, sa nambal ko na sa inyo nga registration, nagakabit-kabit lang siya, maway siya makasulod sa top 12. Kung if there are millions of voters na mag-change mind, kag either maluoy siya kay Leyla de Lima, or ikadua, nagapamatuod sini, nga wala gin man si Leyla de Lima sang sala, sa sina nga punto, bisan pa gani nga mga Duterte fans, base magkambyo pang ilahon na una, kag with that, makakuha lang siya, makapaliwat lang siya kambyo sa mga butante, bisan 500 na lang, or 1 million da, makaligwat na isini, makapasiguro na nga makasulod si Senator Leyla de Lima, balik sa pwesto nga masulod siya sa Magic 12. Bombo Pons? Okay, no? Sige. Anyway, ang pamangkot ya gani, no? Kay sa punto nga, tiba sinapilitan na sa to, no? O kung ginpersa sa nag-execute sa affidavit, pero ginsumpaan niya na attorney, no? So, ano pa ka credible ini once ang isa ka drug lord o kung isa ka drug suspect nga naghatag sa iya nga sinumpaang salaysay and after all no bawion niya malanggali. So paano pa naton abidri lantaw ang credibility no ni Kerwin sa ginpanghambal niya nga una kag sa ginbawi niya subong? Actually, Bombo Pons, papugpoon ini sa witness stand. Si Kerwin Espinosa. Kagdira,
pamangkuton siya as to why nga ginrecant mo, nga ginligwat mo na ang imong nga testimonya. Kay normally, kung ang imong nga testimonya primero sa korte, kag liwaton mo na, base panina perjury. No, buot silingon, sa una mga testimonya, nag-testify ka mo ni, ikaduwa lain naman. So you might be accused of perjury. But sa sini normal nga proseso amo ni matabo sini. Ini nga affidavit of recantation, sumpaan ini ni Queen Espinosa sa sulod mismo sa korte kay ipatawag na siya. Kag pagtawag na siya, pamangkuton na siya sa korte, ang una mo blang affidavit, gin-execute siling mo sa una, amo ning matuod, ginsumpaan mo ni. Nga subong, ginliwat mo na. So kadamo na practically every day, every week. Bombo Pons, may mga kasubong sina aktual nga nagakatabo dira sa sulod sang korte. Nang testimonya sa isa, especially sa rape cases. Nagakatabo ini. Ti subong ini siya, Bombo Pons, kumo nga may tatlo pagid way labot kay Kerwin Espinosa, may tatlo pagid nga independent nga wala pa siya recant sa ilang nga testimonya, ang matabo sini dire nga madugang pa ini, malawig pa ni. Because si Senator Laila de Lima na priso ini siya bumbupon sa February 24 pa 2017. Buot silingon subong 2022 na priso na siya pinakatuig almost 4 years na. Ang pamangkot sa Pumuluyo ini, mamangkot sila kay Attorney Ortiz, ang matabo bala sini, malawig pa ining kaso despite sang affidavit of recantation ni Kerwin Espinosa. The answer is yes. Why? Because subong ang nagapresentar pa sang ebidensya, 4 inakakaso subong dira sa Regional Trial Court sa Muntinlupa, way pa ni makatapos ang presenta ang ginatawag na prosecution. Kag sa subong, kung mo nagrekanta sa testimony si Erwin Espinosa, he becomes now a hostile witness. Buot siningon, kontra na ini siya sa prosecution. Kag hindi na ni siya ma-presenta sa prosecution, kay pabor na siya kay Laila de Lima. So ang matabo sini dire, mahulat ini siya sang matapos sang presentation sang prosecution, sang ilang mga testigo tanan, kag pagkatapos sina kung tiyempo na nga si Laila de Lima magpresentar sang iyang depensa, that will be the time nga gamiton ini sang depensa. Malawig pa ini siya, Bombo Pons. Masi another 5 years. Kag if you will recall, bisan ang Maguindanao massacre, despite nga kaklaro na nga wala na depensa to ang mga nagpatay sa gihapon, pulo ka tuig ang tapos. Ini ang kay Senator Laila de Lima, in all likelihood, base another 4 to 5 years naman ini kag matapos. Bombo Pons. Okay. No? So muna sa gali, no? So daw nakibot magayon kita sa gipahayag ina ni Attorney Raimonda Palad ang iyang lawyer no counsel niya diri attorney nga ang isa sa marason gali sini kun nga ang ginrecant niyang iya sining statement. It's because this April or sa pila naman nga gani ka tuig duway man untat kuno ang file sang kaso sang DOJ sa iya kay sa iya sining nga mga relatives. No? So daw umuni kuno ang rason kay dugin panginwala niya tong politika mo. Niya ang matudtod nga rason amo ni ho. No, why man unta ang pan nila sang kaso sa kliyente ko daw nagdesisyon na lang kuno si Kerwin niya din insakto ni. No, irikan ko na lang tong akon nga unang statement to. That is why Bombo Pons ina siya hindi na maintindihan sang aton nga mga common tao no nga nagakatabo ini siya. Pero ang akon minatanaw ni isa ni may labod ni siya ya politika. Okay? Itungod ng election period subong. Ikaduha, matingala ang background sini as to why nga ginlagas gid si Laila de Lima para sa ibalos ang tanan. It's because nga critic ini si Laila de Lima sang Duterte administration. If you will recall, ang tanan nga kritiko sang administrasyon ginalagas mo if you will recall si Trillanes. Hindi bala jutayan man siya mapriso. Nagkadto na lang siya ganit sa Senado kay dito lang siya mapapriso kay ginlagas man siya. Mayo ya si kay nakasalbar siya because ang iyang ginakusar sa iyang kaso medyo gamay-gamay lang. Inya drugan ni siya, Bombo Pons. 4 ka counts ang druga, perti nga ang imprisonment sa kada isa, life sentence.
That is why, amo nang rason nga ginlagas man siya. Ang ikadua nga ginlagas siya, wala labot nga critic siya tungod sang drug war ni Presidente Digong Duterte is nga gin-expose, ma-expose ini si Laila de Lima, parte isang Matubato, parte isang Davao Death Squad. Siya ni ang nag-puterged si Laila de Lima na magwa na sila ni Matubato. That is why, pagwa ni Matubato, si Matubato yan nagsilinggid yang nag-order nga nagpatay to ya sa mga taga Davao, ang Davao Death Squad upon the order of the President. Si medyo mabugat ini nga akusasyon sa Presidente. That is why ginlagas ini siya Bombo Pons, no? That's why nga sa after sinada makita nimo senador man, congressman ka, puros na nahadlok kay kay President Digong. Nobody can say no to the President. As a matter of fact, when Senator Laila de Lima was senator, siya ni ang chairman sa Commission on Human Rights kag Justice. Ginislan siya. Sino nag-motion? Si mismo si Manny Pacquiao. Si Pacquiao at that time, alay pa na siya ni President Digong. Sino ang ginbulos nga matalo sa kay Senator Laila de Lima? Ang nagbulos siya, si Senator Richard Gordon. Bombo Pons, amo na iya ang mga backgrounders sinada para hindi magtalang aton pumuloyo. Kay once upon a time, nobody can say no to the President. Even this present na kritiko na ni President Digong, na si Manny Pacquiao kag si Richard Gordon, once upon a time, sila man mismo ang nag-ilis sa kay Laila de Lima. Because at the time, we do not know, isa ni sila sa sugo man, nga mga instrumento agud mapatalsik mo si Laila de Lima. Now, ang pagkambyo perti kadako gid subong critic na si Manny Pacquiao kay President Digong kag si Senator Richard Gordon amo gid ang pinakagrabe nga critic gid. Of course si Senator Quintrillanes sa una pa man amo lang na siya nga daw wala magliwat. Pero the rest sinada sa una nag-upod-upod man kay President Digong, subong kritik na. That is why, hindi naton pa ginasaysay ni naton Bombo Pons, agad hindi magtalang man ang pumuluyo sa background party kay Senator Laila de Lima. Because kung tanawon mo gid, kaluluoy gid si Laila de Lima. Bisan kani ang Europe Parliament, nag-intra na dire, nag-request sa Philippine government to release Laila de Lima. Pero ano natabo? Na-release siya. Why good? Bombo Pons. So, inaya Bombo Pons background dir ina para sa ibalo sa atong pumuloyo. Mo gani, no? So, ano ang Bombo Pons? anong mas maayong imuon rin ni Kerwin, attorney, para nga masuportahan naman ang iya nga pag ang recant statement niya, no? Kay ti kun di niya ni so po talaga ma-found out nga na pilitan na siya or may mga sa likod pagid, mas dako pagid ang alatubangon niya sining burden. Actually, ginpailan na siya Bombo Pons. Si Kerwin Espinosa, kaya conspirator man siya mo. So matabo sinide, ulaton naton, abi mong dako gid sini, maliwat ini ang politika, kung maliwat ang political landscape. Kung magdaog si Leni Robredo, release ni si si Laila de Lima. Kung magdaog naman si Bongbong Marcos, ang ako nga nakita nga scenario is i-release ni siya on bail. Because kung tanawon mo gid ang kampanya ni Bongbong Marcos, unity. So the only way para mapakita ya mamanifestar siya, na sincero siya sa iya ginatawag na unity. Bisan ang mga critics ni dapat nga i-release siya on bail, including Laila de Lima, agud ipakita sa pumuloyo nga mga Filipinos nga niyaw gintindugan kong akon nga promisa nga mag-unite kita bilang Filipinos. In fact, ina nga pag-release ko sa kay Laila de Lima still part sa akon nga programa nga mag-unite ang Filipino people. So dako ini ang akon ginatanaw ya nga senaryo nga matabo is kung President si daog si Leni Robredo, 150% release si Laila de Lima. Kung magdaog si Bongbong Marcos, ang tanaw ko, 90% ma-release man siya gyapon, this time on bail. Meaning, makapiyansa si Laila de Lima. Bombo Pons? Okay. No? So,
ano niyang mga istorya nga nagagwa nga makooperate lang sa gobyerno para nga iatras ang kaso against sa iya, attorney? Yes, matabo sina, Bobo Pons, si Laila de Lima becomes practical about the whole thing. Lingon, ini siya medyo makundi sa jutay gamay, medyo jutay nga pasakaili sa administration, no? In the interest ang iyang pamilya. Imagine ang iyang Iloy napatay na. Ang iyang pamilya hindi makita. That's why nga sa sinang punto, it is possible nga there will be reconciliation between Laila de Lima and the present administration. After all, why man siya maglagas sa kay Bongbong Marcos ang gina-atake ng siya si President Digong. Now, President Digong is not anymore in power sa beginning May 10 o beginning July 1, June 13 noon time of 2022. So with that, ang ginatawag na possibility nga ma-release siya in all likelihood is about 90 to 100% nga makagwa siya. Whether it is on bail or whether nga tagaan siya sang jutay nga pabor ni Leni Robredo, kung magdaog si Leni Robredo, amo ina ang ginatawag na senaryo, Bombo Pons, no? Kag we're only hoping na tani kung mubayi man si Laila de Lima kag ining mga pato-pato sa iya medyo daw balik awon kay tungod nga ang mismo ang mga drug lords dira sa sulod sang prison, ang ila lang daya nga hindi sila ma-file ang kaso, ginihimo ni siya nga si Laila de Lima nga tapalan. So I think na the government or the court must hatag sang weight sa sining testimonya ni Kerwin Espinosa. Let it be posible sina si Laila de Lima, si Attorney Palad na abogado niya ni Kerwin Espinosa, si Laila de Lima will file a motion to dismiss. Motion to dismiss citing sang recantation ni Kerwin Espinosa. As to whether or not kung nasano ni matapos, only time can tell. Because nabisan ano pa nato nga sugid nga padalion, ang hustisya sang Pungson Pilipinas kahinay gid magtiyog. That is why nabisan ano pa nga padasig kung mo nga systemic na niya ang aton nga diferensya sa aton nga justice system kaysa sistema ini siya. So in all likelihood hindi pa ni siya magdubo sa 3 o 4 na tuig, Bombo Pons na matapos ini despite sang klaro na gid sang recantation ni Kerwin Espinosa. Bombo Pons. Okay. Ano ni siya nga like, sa case sabi ni Kerwin, i-apply ta man abi, no? Nga sakto na nga kung bayo ka bi paidalom ka sa Witness Protection Program, ang gobyerno dira may negosasyon sa imo nga cooperate ka lang sa investigasyon kay pwede namon iya ma-barter ang kaso kasi or pwede na mabawi. Nagakatabo man gid ni attorney? If you will recall, ining si Juan Bala, ining nagdalagan la congressman sa katatlo na siya magsuli-suli sang iyang testimonya. Ining kaso sa kuratong bali sa Juan. Sa ining si ato blang na priso walang sa Senado man. Katatlo na siya magsuli-suli sang iyang si Clio. O katatlo. Si Clio to, si Clio maged. Ang isa ni subong nagpapili sa galing wise kada daog sa party list la. Okay. Kaya naga-permi magani kadto sa Bacolod. Sa kapila na siya mag-recant, twice na siya mag-recant. O ko karon, sakyan karon naman ini si Kerwin Espinosa. Nag-recant siya. Karon ma-negosyar naman ang grupo to sa babaw, ambal siya o Mr. Espinosa, sige. Dalon ta na lang ka sa Witness Protection Program. Balik mo sa original mo nga testimonya, involved gin man gali si Laila de Lima sa droga. Yung mambal siya, inaya. Tikita mo lang nato. That is why, actually, to be honest about it, as a lawyer, ako ya daw, isa gayom lang ko sa atong nga justice system, na daw hindi mo na maintindihan. Tanawa bala, lamura naman ini politika, subong ang 15 ka Justice Supreme Court, no? Ang 3 dira na lang nabilin ang appointees ni Noynoy Aquino o Arad si Leonen. Kag ang 2 na lang karon ang nagkalabilin si Kagiwa kag ang isa pagida.
Now, ang matabo sina da Bumbopons nga hinali nga tapos ng eleksyon kay siyempre sigurado na si BBM nga hindi ni siya man-disqualify diri sa COMELEC level. So before election, it is possible nga ang ato na COMELEC will affirm or will deny sang motion for reconsideration ang COMELEC in bank. So therefore, si BBM is a qualified candidate sa May 9, 2022. Okay. Saka karon sa Korte Suprema, nagdaog na karon niya si BBM bilang presidente. Ang vice si Sara Duterte. Amo na ang senaryos na karon. Ara na sa karon sa Korte Suprema. Pila dira ka justices? 15. Pila dira ka justices ang kay Noynoy Aquino? 3. Pila ang kay Duterte? Ang nabiling kay Duterte na. So, in short, bisan ano pa nga sugid nga siling kuno ang mga justices amo ni may ginatindugan man. Pero kung ibase mo sa rule sa desisyon sang sang Korte Suprema man or sa Court of Appeals, nagakwan sila, nagatingbanay man sila, naginupdanay man sila. Take the case of Laila de Lima. Ini gin-question ni Laila de Lima ang issuance ang warrant of arrest siya dira sa Muntinlupa. Kundi gin-issuean siya pagsaka sang 4 ka kaso sa droga. Gin-question niya. Di nga issuean ko kay wala sang probable cause. Okay. Nag-file siya sang petition for certiorari, natawagin na under Rule 65 na sang Rules of Court, na nag-question ka sa findings sang lower court nga may probable cause. Saka sa Korte Suprema. Abi mo anong butuhay? Ang butuhay is 9-6. Ang tuya ang sila ni Leonen, si Carpio, voted against sa issuance sang warrant of arrest. Kita mo dira inupdanay mangyapon sila. Ang mga Duterte appointees, inupdanay man sila. Pero tuya ang mga na-appoint ni Noynoy Aquino, inupdanay man sila. That is the dynamics dira sa Korte Suprema. That is why ako Bumbopons, nakita ko na ni ang senaryo mo nga bisan pa ang election protest o disqualification ni BBM dira sa Supreme Court. Ako to be honest about it, I can already predict kung ano dira ang resulta sa butuay dira sa Korte Suprema. Bumbopons? Okay, tiyan mo nang masadya, no? Anyway, because may kadilikluhan ayan diri sanday former PNP chief sabong senador Bato de la Rosa and sa siling nagapatapos ka administration attorney sa pag-recount ni Kerwin Espinosa. Ay yes, oo. Baluka kung may mga isog landa ang mga tao, no? Baluka ang matabo si ni Bumbopons amo ni. Depende na kung sino madaog bilang presidente. Hininali magdaog sila ni Robredo, no? Ining mga kaso ni ipasaka ni tanan sa kay President Digong. Ini ang kay matubato ni mag-resurface naman ini, magatuhaw naman ini siya, kag again, lagso naman nila na si President Digong. However, that is why, matingala ka, no, nga ang mga tao yan, ang suod o lapit niya sa kay President Digong, dito tanan niya maupod sa kay BBM because they know already na cases, Mr. Duterte will be flooded with cases against him. I-file ni Trillanes, i-file sang ibanda nga grupo ang naglaga sa iya. That is why, bisan si Bongbong Marcos pa ng mga pungko presidente, just the same. All these cases will be filed against the president because hindi na siya immune from suit. So, only time can tell kung bala ini ang mga testimonya ni Matubato, kag iban pagida ang mga testigo sa Davao Death Squad, mag-resurface ini sila, no? Kaysa subong nagipos naman, it's because nga kabudlay pa ini subong under the present administration. It will be very difficult to fight against the president because popularity remains intact. Buot silingon, ang popularity ni President Digong ara pagyapon, and that explains why na siya gyapon nga pa-endorse sa kay Mig Subiri, pa-endorse kay Gibo Teodoro, pa-endorse dira sa ibang senador because all these candidates for senator still believe nga ang popularity ni President Digong arap pa sigyapon. But once he is not anymore in power, definitely deluge of cases will be filed against the president. That will be ang akong prediction after sang May 9 na eleksyon. Bumbopons? Sige. So, muning bantayan ta. So, 11 days more to go.
election na. Attorney, thank you gid kag may gabi sa imo. Salamat gid kag sa liwat mayong gabi. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa mga kabanan bilang pananawan naman bilang isa ka abogado, no, sa sining pagrecant no kon pagbawi isang testimonya ni Kerwin Espinosa nga nagatumuok sa kay Senator Laila de Lima nga amo man ang rason kon nga ang ini siya nagapabilin until now for 5 years na sa PNP detention facility sa Campo Crame. Mo na nigid man ang matabo no sitwasyon diri sa pungsod Pilipinas kung may mga kinambyohan ay sang liderato. Di may lang kon mapadayon sang kaalyado although to ni matakambal kaalyado kado ay man sa may ginasuportaran kuno subong. Si President Rodrigo Duterte nga president siya boss pero ti makitaan man no action speaks louder than words diba? Makitaan nyo man kung sinong ginasuportaran niya. That's why nga ti dapat madaogid ang iya ginasuportaran kay kung hindi gani magdaog pitik sintas no kit rihas man siya totoo ginayon bisan ilabo mos bato. Why niya siling nga ti may ginapa human consideration ning ginatawag kung may kaso ka kayan gini makaso niya sa anti-drug war niya nga baka sa Ismail ang managkaramatay without due process. No, so ano pagidira no kaso sa korupsyon man sa deal sa Parmali no nga bilyones ka pesos no amo pa ang nakabenepisyo the rest pagid no damo pagid nga pwedeng ikaso gid siya kun no mangin mapalaron man ang oposisyon no ti kontra sa kay Duterte ang madaog sa parabuton nga eleksyon. 20 minutos sa kalagad sa taknang rason so sa gabi diri sa aton sari nga pagpalagad sa aton man nga palatuntunan. So sa report ni Bombo din sa Bika ang mga baluta ko official ballot sang Commission on Elections nagabot nang para sa Negros Occidental. Amon man gid ning ginabantayan naton basta last week sang April no amo na ni ang pag-inabot sang mga official ballot naton no so pila ang intended official ballot para sa probinsya no sa Negros Occidental. So mga kabanwanan kay na no like sa Binalbagan na may report kita nga nabaton nga makaram from Binalbagan nga ti ato na to sila no napag-deliver na ang mga official ballot para sa palabuton ng election. So siguro dohon ta no nga ti wala sa ma-appreciated dira. No wala man gid sa appreciated galing kay ti bala mo ko isa ra buhat-buhat man senaryo bla no para maistoryahan lang para ito sa New Zealand kuno why tok nung pangalan niya ni Vice President Leni Robredo. How come no wala pangalan kay antes may imprinta ini gid pang review ina. How come nga wala sa pangalan ano na mislukan gali kay sa ulihin na talupangda ni Buluan to nga gin-edit balang tugle di kita mo lang na ano na lang nagagimik ang himuon ta parang talupangdan man. So ti amo na sa tinaklaro na to no ni Black ko isang umudos nga ti do gusto lang pangitaan bla rason nga may isyuhan ang ining eleksyon bla. So ti ano na da bulag ang nag-imprinta na no ang computer no pigaw hindi mayo nga hanggang sa kulang-kulang na pa-imprinta niya insakto man why man kuno sang pangalan nga wala na lakip to no sa sining sa ato ng official ballot. So ano kalaba ng official ballot no kay nagapalaba si mga party list ning way manipulos damo taklala mga party list nga nagadalaog no nga way man niya mga pulos way man niya nagadala sa kayuhan sa mga pumuluyo. Ang ilay daw gamit-gamito nila para pa pugi points nila sa mga kontraktor nga ti kwartahan man nila ay abos sa mo ni Rocket. Tapos kada eleksyon propagawa ka mo da nga ti party list ka mo no dapat pangdulaon na lang ni mga party list ni puwera lang sa mga mayo no ang ginatumod din mga party list gati duway nagid diabla pulos duway nagid sang kausa nga ginadala no para sa mapmuluyo ti anong pagka-marginalized sector nyo da kamo pang isa sa rason ni kapalabal aba sang aton nga kuano no kabaluta pati makmuna sang sining pagkit sa konstitusyon dapat may party list kuno para nga ang check and balance ara gid na no ang pagrepresent sa marginalized sector din nga marginalized sector Tres Bacolod sa Negros Occidental may mga party list di kadaway magani kulukid tabo ang obra nila pagwapo patisoy no kag pahiro-hiro. Check si Bombo Dennis Rubica sa piyak nga linya. Bombo Dennis, may gabi please come in.
Bawupons nag-abot na sa para sa probinsya sa Negros Oriental kag syudad sa Bacolod ang aton sining official ballots para sa maabot nga May 9 national and local election no. Kagabi mga alas 9 no nag-abot ining balutan naton sakay sa barko no sa aton sining Bridco Port Bumupons no. Ngati of course no secured ang area no kay sa karon mo po sa kay provincial election po sa attorney Roberto Salazar nga gina amat-amat nila kwan checking no inventaryo ini mga nag-abot nga baluta no kay within this week na ipang amat-amat man bupons kuno panagtag sa tagsa kay mga banwa kag syudad sa Bugos nga probinsya kay aton nga mga BCM nagligad nga adlaw sa Martes no napangdagtag na toy bumpon sa tagsa ka mga banwa ka syudad daton diri sa Negros Oriental no pratikamente gina-endorso ini sa mga city or municipal treasurer no nga morning in charge no, sa aton nga mga election for paraphernalia no from BCM ballot box balota iban pa nga mga election paraphernalia no sila ini ang kuan nga kustudiya until naman ina nga withdraw sa mga teachers na to na sa abot nga May 9 sa kagahon bumupons no. So sunod sa kay attorney Roberto Salazar nga ini mga balutan naton inang official ballots naton hindi niya bumupons mabuksan hindi niya mabuksan lang ini at the day sang election. Amo na ang matagda at ining BCM te bumpon siya kuana no nakasilyo na. Yes, pumupon still ginaya na ining mga official ballots na to no. Ang mga BCM te by May 7 ipaidalo ni si tawag nga testing and sealing no. Testingan na kung nagagana ang battery niya okay no. Pag okay na isilyehan inaluwat no. Butan ipati okay. Functional. Now, pro ining balot naton niya, silyado ini mabuksan until sa adlaw sa pag-abot sang election. Mupuan sa munang gatagin ni Attorney Salazar nga hindi niya pwede mabuksan ang balutan na to, no? So, within this week, ipang amat-amat na siya. Na paano siya, kamunisin ko ba gina-check ini siya kung like abi sa for the city of Bacolod, kompleto ang baluta, pila ka baluta. Kasi bilog nga Negros Occidental, bumpos including sa city of Bacolod, mga 1.9 million plus ang ating registered voters diri sa Negros Occidental. So ini ang 1.9 million plus nga registered voters, mo ini sila ang nasulod sa mga 2,906 cluster precincts sa Bugos man nga probinsya kasi sa Bacolod Bugos damo no daw second largest voters population ng probinsya sa Negros Oriental mo abong post damo kita address ang voters mo nga daw damo sa Visayas mo itong damo di pero Negros Occidental daw ini ara ko sa top 6 or top 7 nga may pinakamaramo nga botante registered Pilipinas correct amo nga damo di sing politiko nga panglayag sa aton balik-balik kay dako boto di ba kon kwansa do nason siya bumbopons ha so duga pa ni Dr. ni Attorney Salazar nga ining pag dala na sini mga official ballots sa tagsa ng mga syudad. Of course, naton ti well escorted ini. Nga sa aton sini nga membro sa PNP o sa aton mga armed forces no ang pag-withdraw blasing ang pagdulong sini sa tagsa ng buwan ng syudad no kag sa aton ang makustudiya sini mo ning aton nga mga municipal city treasurer Bombo Ponso probably kay kahapon gabi ni nagabot mas 9 subong ti manog 24 hours probably bumupos no kung natapos na within today ang pag-inventaryo sa mga nag-abot natin ng mga official ballots buwas guro ti masugdan na ni pang distributor man sa aton tag sa mga banwa kang syudad para makustudiyan sa mga banwa kang syudad maprepara na daan para sa maabot nga May 9 national and local
election, Bombo Pons. Budines, Yes? ano kalaba ning baluta ta kay saga ko na palaba ng mga party list representative niyo? Kay wag ko ako kasi exact nga measurements ni baluta. Talaba gid mo po sa kay halin sa presidente ang mga pantilan mga siyambal mo na nga mga representative na ton, sectoral representative na ton. Ara pa nalapot mo sa likod mo sa baluta. Ido ko na mo kina sila mo pons, no? Ng mga party list naton ti from president, vice president, ang aton nga senators, of course down na sa aton nga local level, na ang guro daw doble bumupons no, ang kalabaon sining official ballots naton sang sa nagligad nga 2019. Yes, last nga election naton bumupons na 2019, no, 2019 ti national totod pa may senador to kag kuan local man abi bumupons, no? So mas malaba-laba ang aton nga baluta para sa May 9 national local election mo po kadamo to si mga party list diri nga nakahilira sa aton nga baluta. Pro suno Secretary ni Salazar nga tido halos no ining magluwas ninyo nag-abot aton nga mga BCM baluta naton ang mga contingency naton yung mga extra blab mo po sa mga battery na sa BCM ni mga SD card no halos arat naman na karumupos na kay kaso bla nga may mabriya at least hindi na magdugay hindi madilatar pwede mo baylohan diyon immediate no ma-change ang isa ka unit no kung mabaylohan da ang SD card kung ang sistema at least do arin mga reserve na to no nga mga election para paralyas pamupons. Pamatian ta si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. Sige, no? Attorney? Walang official ballots nato, no? Kung nag-vote na siya kagabi, around 9 p.m., no? Kagti, nagtiner man nato sa port, no? Kaya siyempre, delikado man transport na sa kagabi, no? And we had them secured, no, by the Bacolod City Police Office, no, in coordination with the local COMELEC office in Bacolod. Alam mo ang ginobra natin sa mga sort natin, no, na-segregate lang natin na parang mapadala mo sa kada syudad or munisipyo, no, amo ang saktong balota kag base sa allocation, no, which is equivalent sa number of clustered precincts, no, na mag-function sa syudad or sa municipalidad. Ang aton mga deliveries, no, are being secured by the BCPO when it is when they are done here in Bacolod City. Pero outside Bacolod City, no, we mobilize, no, our partners in the AFP and NOCPO. So well guarded ang aton mga deliveries. Well, this week, no, distribution to the offices of the city and municipal treasurers, no, because they are the custodian, no, sa aton ng mga accountable election forms. Ever since, no, ang aton kaupod, no, kada election insofar as the custodian of accountable forms are concerned, amo ang city and municipal treasurers under the direction and supervision of the provincial treasurer. May jurisdiction siya. Pamupons. Muna, ang pagpahayag ni Attorney Roberto Salazar. So halos kumpleto na, no? Ang aton nga mga logistics. So din no? ganin siya, once sabi ganit ma-deliver sa mga kabanwanan kagasudaran, din siya idiretso? Sino mo custody sini? Ang mga natungdan nga city or municipal treasurers bumupons. Isulod sa munisipyo, get? Yes, munisipyo. Depende kung di nang designate nga lugar, siyang kumilik dira. Actually, bupos kayo balato sa mga nagigan, iba nara kung daw pwede mo na yung mamutang dira sa
kuan na sa stock room ko ng Comelec office na dako-dako kag pwede makaya na dami si butang no. May mga designated dira nga area ang LGUs nga ginkonsentihan with consent sa Comelec dira nga da sa ibutang pwede man na siya well guarded ang post like diri sa Silay abong pons amon diri nga mga BCM nga gin-deliver sa Martes kay diyan na butang sa may Rizal Cultural Civic Center nga sa may kilid sa public plaza namon kag 24 hours guarded ino siya sang pulis na wala kaya sa iba nga taho nga makasulod dira na unless officially recognized ka be pero kung wala kaya business din kay makasulod mong post so depende sa LGUs posible naton ang natungdan nga city or municipal treasurer siya ginama in charge mong post siya na marise siya na mabaton dira na i-check na tanan kung tanan kumpleto na deliver siya in correspondent sa resibo nga para sa Banwa Syudad, pila ka BCM, pila ka muni, pila ka balot bumupos, no? Kag siya naman na ma-distribuer sa adlaw sang eleksyon, no? Early in the morning, sa May 9, i-withdraw naman na sa aton nga tuway nga mga BEIs, na mga teachers sa aton Board Election Inspector, withdraw naman nila, kag dalo na nato sila tungdan nga mga prosyento, manang proseso. So dako man ning rules nga atong bupos nga mga city and municipal treasurers bangod ginatugyan na sila na ang kustodiya na kagpag proteher sining mga election para penalias naton para sa May 9 2022 national and local election bomupans. So muna pinaka-latest naton nga update gikan sa Provincial Comelec Office. Inisibombo din si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kabombo rin ni Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time at 35 minutos sa rakaligan sa takdang alas 8 sa gabi. Pagbalik naton, update kita Adriano sa mga mga katapo sa Armed Forces of the Philippines nga nag-participar sa absentee voting. Sa third ID naman kita no, with Colonel Kim Apitong aton sa ring spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Magabalik kita pagkatapos ginabang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ringa pagpalagad. Last portion sa aton sa ringa para tuntunan. Sekta, this time ang patrol. Ako sa kay Bombol yan ni Sel Minardo ang gipregain man yang absentee voting sa mga militar naton. Ano? Dito kita mabase sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa Camp Macario Peralta sa Mindan, Capiz. May interview rin sa Bombol yan sa aton nga 3rd ID Simo Chief dari sa bahin sa Region 6 kag sa Region 7. Kabalo kumonti ang sakop sang kwan sang 3rd ID ang Region 6 kag ang Region 7. Si Captain Kim Apitong no kuan naton sa piya kalinya ay makabaran no ang report sa patrol. Si Bomolyan ni sila Minardo, Bomolyan sa report please come Bombo Fonts, nagdagat na sa masubra 50% ang nag-participate nga katapos ang 3rd ID Philippine Army no sa 3-day local absentee voting for national and local election 2022 Bombo Fonts no kung sa diin nahibaluan naton sunod diri sa spokesperson sang 3rd Infantry Division kay Captain Kim Apitong nga mayara total sang 1,186 no gikan sa 3rd ID personnel across sa Western and Central Visayas na Bombo Fonts no which is signified man ni sa Commission of Election nga maga-participate sa 3-day local absentee voting Bombo Fonts which is ini ang local absentee votes no allowed ini sila Bombo Fonts nga magabotar para sa national positions kung sa diin ini temporarily sila nga ma-assign sa perform election duties during sa election day Bombo Fonts no as of subong
yara na sa masubra 50% pero ginagather pa ni ang accurate data gida Bambo Phones no halin sa may Panay, Negros Oriental, Negros Occidental Bambo Phones nga nasakupan sinisang 3rd Infantry Division Bambo Phones apang suno man diri no kay police akon kay Captain Kim Apitong nga bilin man inisang mensahe si Major General Benedict Arivalo ang commander naman sini Bambo Phones ang 3rd Infantry Division nga gina-encourage gid ini ang sabahin sa mga wala pa abutan no nga nakaparehistro ng Philippine Army nga mag-participate gid sa local absentee voting nga Bambo Phones para ma-exercise sila sini ang rights to suffrage Bambo Phones. So pareho man no, sa may PNP ang ginapatigayon sini nga pagabutar nila is a manual mangyapon na process Bambo Phones nga which is may ara folder no kag shaded kag idagdag nila sa may ballot box ini ang ilang ballot paper Bambo Phones. Sa Bambo Phones sa dugang pagidang nga pahayag, pamatian bala naton si Captain Kim Apitong, ang spokesperson sang 3rd ID. Since kahapon, nagsimula na po yung ating ang ating mga subordinate units. Tulad po ng 301st Brigade dito po sa Panay, 302 po sa Negros Oriental, and 303 po 303 Brigades dito naman po sa Negros Occidental. And kasama po dyan yung kanya-kanya respective battalions nila. And lahat po, meron po tayong over 1,000. That's po exactly 1,186 po na mga botante or sundalo who registered for local absentee voting from 27 to 29 April 2022. That's for the National Local Election 2022. So sa ngayon po, simula kahapon, meron na po tayong over 50% na po ng that 1,186 po na tropa, mga more than 50% na po ang nakaboto. Yes po. So Captain no, kamusta naman po ang ginawang love po no sa every polling centers po? Naging successful din po ba at peaceful? Opo, it is a manual voting process so walang machine. So it's a manual process, so ballot box ang gamit na. And the COMELEC have extended their assistance dun sa mga personnel natin who serve as mga personnel din in-rain ng ating COMELEC to assist them sa pag-conduct po ng manual na local absentee voting. At successful naman po, tuloy-tuloy lang po yung ang pag-vote natin at we are aiming po na makaboto po lahat ng ating personnel, most especially po yung mga ma-assign po during sa election. Yes, Captain, may exact number na po ba ng personnel na nakaboto as of... We will be getting to po yung update, but check po natin, it was reported to us na more than 50% na po. Sabagay, hanggang bukas meron pa naman po. And ang commander ng ating division, Major General Benedict Arevalo, is encouraging yung mga tropa pa to cast their vote and practice their right of suffrage. Wala na po silang isipin pagdating po sa D-Day po ng election. Kasi alam naman po natin, yung mga security forces natin, PNP, Coast Guard, COMELEC, and other security forces na may concerning sa election will be very busy on that day, May 9, even after that day. So, ayun po, our aim, together with other concerned agencies, is to have a and peaceful election. Okay. Pumulyan? Okay. Talagid, nautod? Okay. Sige, 56 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Bago na yung batian, si Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd ID. Bumulyan? Yes, po sa duwang adlaw agin patigayon ni semana kagammat. Oh. Bambo po,
ito ang balita ng gikan sa patrol ini si Bombo Yalizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa patrol. No, sa kay Bombo Yalizil Minardo. Diba sa aton sering nga para tuntunan sa aton sering nga pagpakalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Di sa makatapos sa militar naton, PNP, Bureau of Fire Protection and the rest, no? Munisarya, no? Ang naga-enjoy karon niya sang kwan sang ginatawag nga absentee voting para sa ila. Kaya pag-abot niya sang election day mismo, no? That's May 9, 2022, no? Ti medyo masako, hindi lang medyo kundi masako din sila sa pagbantay sa kalinong kagkatawhayan sa aton sa iyang eleksyon. So yung pauna ini sila boto, no, sa mano-mano sa ring pamaagi. At least no, na exercise man nilang ila sa ring tagsa ka right of suffrage, no? So tapos ini 3 days tutukan taman lalo, no, or mas labi pa nato na tutukan diri ang ining aton nga naghilapit nga eleksyon. So may 11 na lang kaadlaw, no, ang nabilin kag eleksyon na. So bira-bira na ang ibang dara nga tinuay pagid makilala ambot sa inyo da, no? Kay daw ay kamoy at sansa. Kay do hindi kamoy mabatian bisan sa radyo, no? So ako duda lang ko. Ako magdalaog pa kamo. Daw may panagupnop kuya nga naban sa tangkungan gini puluton mo. After sa May 9 nga 2022 ng election, may maluha ayhan sang dugo. Or mabahaayan ang luha, no, sang hibi abibil na tawon tabi, no, kagat po sining mga hambalanon bla basi may mga hampol naman lang punaya bla. Totoo, bantayan ta kung sino ini no, kay isam lang namambal ta kalamayan ta, no. O kay tibisan pabati sang tingog nila sa radyo ni sila mo ma-interview hindi mo. Di ba? Kay ti abi siguro kung kampante na gid siya. Pero ita kabalo, no? Sa nga ti sa ulihi, mabalaan ta na lang sa tangkungan sila. Puluton. Ipoto alas 9 na ang takna sa gabi sa aton sa ring pagpalagad o ginaalas lang aton nga may nadlaw. Huwebes kita subok ang presentasyon pet sa 28 sa bulan sang Abril tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang pagpalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Ayo ragad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa inyo pag-upod yung pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng